The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia, kung naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Oy, katapusan na kitang adlaw, katapusan na kitang gabi no, para sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Action Firing Line. Wasaga pagmata naton ba Disyembre na ika-11 na nga bulan, kadasig lamang sa ngaton sining nga panahon, kadasig lamang sa ngaton sining nga tiempo. Welcome na naman sa aton sining nga pagpangalagad sa liwat serbisyo kita sa inyo tubtob sa takna alas 9 no karon na nga gabi. Action Firing Line. Nagaguom kay nang aton sining nga kaitasan ni baluon tay na karon dugay ang pinaka-latest nga weather advisory gikan sa PDMP. Apang ginatamyaw ko lang anay kag ginaabi-abi ang mga kaaksyon naton nga nagatuto kang nagamonitor na via Facebook kag YouTube sa online amo man sa mga on-air listeners naton. Action Firing Line. Pero antes ang pila ka mapambukas naton nga mabalita kag informasyon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Unahon tayo pag-checkar sa lagat sang panahon. Let's have Action Gani Republika gikan sa PDMP. Action Gan, may gabi please come in. May gabi Action Art sa aton mga listeners, may gabi hari baluon naton lakat sa aton chimpo sini nga gabi no. Miyerkules kita karon, Nobyembre 30, 2022. Naga-impluwensya sa kapungsuran ang aton nga chimpo ning intertropical convergence zone. Ari siya naga-apekto sa Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas, Cagayan, kag Batanes dito sa Luzon. Idulot yan ng magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguop. Tugay ini sang IPCC ginaupdan sang share line. Kag ang Metro Manila naman kag sa ibang nga bahin sang aton kapungsuran na upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. May pag-uum-guum lang ang kahawaan hasta magalumon ng aton kalangitan. Kag may dala ni siya naligwin nga mga pagulan o kon pagpanaguop nga tuga naman isang localized thunderstorms naton. Sa aton nga forecast wind kag ang direksyon sang aton dupoy-dupoy sang hangin pati na ang kondisyon sang aton kadagatan kag baybayon sang aton coastal shoreline. Ari kita sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nalakip kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. Napaidalom kita sa mahinay sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na aminan sidlangan nga direksyon. Kalmado ang aton baybayon makanay hasta sa kasarangan lamang. Wala kita gale warning advisory nga nabatak di sang Pag-asa. Ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludap ya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini aton wave height 0.6 hasta 2.5 metros ang aton astronomical time. Okay. Kag sa alas 8 alas 8:18 sini nga gabi ang aton hunas 0.1 metro magabalos ang taob alas 7:11 buwas na sa aga 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:23 sini nga po nagpahuway si Haring Adlaw magapakita ini siya alas 5:50 buwas sa aga. Okay. Nagahamboy kita karon 26 hasta 31 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, nilakat sa aton timpo. May ini nga hapon, ang siling mga ulan, may nakuha kita nga duha ka thunderstorms advisory, isa ka rainfall warning, Okay. kag daw isa ka heavy rainfall warning. Ari sa central
porsyon sang Negros, no? Central porsyon sang Negros. Mhm. Nga may ulan kay perte ka pa ang kagina. Gani diri sa Bacolod kay na siling kuno gaguom maning ang kapaang lang Gaguom, humidity perte. Oh. Tiya mo na lakat sang aton. Kung mo kay inakson gan atong habal mo nga may ara sang heavy nga pagtupa sang ulan, sin din to nga lugar nga kuan gani nga area. Kuan ni nang naika ha, lang taon tabla. Lantaw be. Aryo. Hinubaan kanduni porsyon sang Sipalay. Okay. Diyos. Dito May naman ari liwat. nga Kabangkalan, Negros Occidental, Ilog. May-ari ang yellow warning ta Himamaylan, Binalbagan, Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Kanduni, Sipalay City, Kaginubaan. Okay. Dason, ang katapusan tang alas 4:13, ari sa Kanduni, Sipalay, no? Inubaan. Amo na. Bali siyang hapon na siya. Hapon tanan sa Hapon. Okay. Ay, see. So, why man mga reported, no? Nga daw naglawig, kag Ay, agi lang na siya. Basta mga thunderstorms advisory, agi lang na siya. Huwag na siya kadugay. Okay. Lawig na siguro 2 ka oras. Daw ginbasa lang. Diyos. Oo. Okay. So, at least may idea, no? Ang publiko kung anong reason kaina sang tupas ang ulan sa mga area nila. Isolated rain showers na. Kapaang sang broad daylight ang may interaction ang evaporation process siya. Pagsaka sa babaw ti dalon sa panganod di condense siya into rain showers. Aha. Amo na masami basta isolated rain showers. Manog sulod ng Disyembre na nung advisory, buwaso Disyembre uno na nung advisory. Uy pa, ang ginabantayan tadi ang nabilin nga sa tatlo nga nagapulon-pulon di ari na siya sa Vanuatu o kon Palau, no? Naglampuas na siya Northern Marianas. Aha. Di ginabantayan tani kung masulod siya kay wa isa kay ngagaw Nobyembre 30, buwas pizza uno na. Gani? Kining sang pag-asa 2-3 ka bagyo. Why makita ang aton malang ni hindi ta mapunggan ni kung maglabay giman siya. Ang iyaman ang aton malang at hindi lang siya makaapekto kung makahalit. Balakil dali na lang ang Christmas. So 25 days na lang. Diya mo na lang taon ta ang iyang sitwasyon, no? Kaya di makasulod ni siya sa par. Amo na may monitor na talaga yon. Gani. Pag-asa ang propose. By the way, ang katapusan gani nga bagyo, ano ngalan ni Stugan? Action gani? Daw liter Tiobla, Queenie. So after sad to, ikapila na to sa gani? Ika-17. 17. Ika-17. Tiyan mo na nga ginabantayan kung ano pa, kung mag-develop and hopefully, kung magsulod gin man, kabay pa hindi na magtugas ang kahalitan. Lantawon ta ni gani, lantawon ta. I-monitor ta ni Mayo. Aha. Anyway, at least close monitoring ta. Way taga pabaya. Gani man. Si Haring Bulkan, kumusta si kanlaon? Si Haring Bulkan, ari kay ginmuno mo. Nakarehistro ini siya sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon. Anom kapag tayog may 95 toneladas ni siya nga takos ang atong vulcanology sang asupre o kondyok sang sulfur dioxide. Ang film niya o kunang iyang guabla katahom, matahom niya blang nga guab, hindi makita visible kinatabunan sang galom. Dason slightly inflated gamay nga pagubag sa iyang abaga ang iyang ground deformation. Alert level 1 ta sa gihapon, dason low level unrest. Ang 4 kilometer radius nga permanent danger zone hindi mapasakaan sa aton general public, sa aton triggers kag mga stakeholders, no? Kay posibilidad may matabo, no? Ang gulpyada nga pagbugas ang steam driven kag phreatic eruption. Ang nang paabiso sa aton paso. Park Superintendent, no, sang IMKI Mountain Laon Natural Park sa idalom sang DNR. Along with our DOST Fibors in collaboration sa aton diri sa command center. Muna siya. Sige. Ang daway matadi sa earthquake information. Daw ay matadi nagtayog sa Negros Occidental kag Oriental in 24-hour observation, no. Okay. Why? Action art, no. Very good. 24-hour public weather forecast lang kag Bulkan kanlaon. Okay. Sige. Action Gan, salamat kid. Advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas lingko.
Sige, mayang gabi. Salamat. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Gapabilin panghigam ni Aksyon Gani Republika sa PDMP ang pila ka mga area actually gali sa palibot sa Negros Occidental bangod sang localized thunderstorm may na-record pa nga pagtupa kainas ang ulan no somewhere dira sa may Chicks area. No, ang Chicks area suliton ko lang amo ini ang mga banwa kag syudad sa idalom sang 6 district. Amo ni ini ang Kawayan, Hinubaan, Ilog, ang Kanduni, Kabankaran, kag Sipalay City. Aksyon Firing Line! May mga pag-ulan sining nga hapon pero localized thunderstorm ina siya. Waigin man nagalawig, paumpawa no kay kainas ang unto puerti kapaang siling mo gaguom ang kalangitan pero puerte kapaang ang panahon. Aksyon Firing Line! Lain ni ko na muning kapaang sang tiyempo and then pag-abot sang Disyembre 4 ang balantayan ta magka-aksyon ari atensyon kamusta na no nga mga consumers sang Seneco adriya sa Bacolod City ha kay may ari sang schedule nga power interruption on December 4. Ang Disyembre 4 tandaan ta gini para hindi ka mo malipata Disyembre 4 Domingo ina nga daw. Daw may ara sang patigayunon ang Seneco nga mga maintenance work alas 6 sang aga, tub-tub alas 2 sang hapon. Ano nga mga areas ang apektado? Aksyon Firing Line! Tinguhan lang nga ma-share ni karon sa Aksyon Radio Bacolod nga Facebook page kay hindi man naton masarangan nga ibasahon lang tanan nimo isa-isa bangod sa kadamuon. Pero ang areas affected according sa ginpagwa nga advisory sa Seneco, no? Atensyon na on Sunday. Bacolod Bata 69 kV transmission line may portion only ang affected. Aksyon Firing Line! Ano nga mga lugar ang apektado sini according sa ginpagwa nga advisory sang Seneco, no? Ang Burgos Feeder 1, ang Burgos Feeder 1 ginalakipan ina sang Villa Homes, Buena Park, Glenwood Subdivision, Villa Anghila Relocation Site, Regent Pearl, Riverwalk, Helvetia Heights, Save More, High Street Building, Panasiatic Solutions, Dala Camuda, East Black, Lopez East Annex, Bowling Center, Patria Village, lugar man ni Aksyon Fredo, Dala, Trinity Christian School, New Government Center or NGC, Lopez East Building, Gonzaga Subdivision, Moratas Photography, and other areas malapit dira including the Chinese Temple. Aksyon Firing Line! Kag lakip dira sa portion sang BMMC Burgos Entrance. Ano pa? Of course, dala diri ang Burgos Feeder 2. No, pati kamuda brownout man sa palabuton nga Domingo. Ang Burgos Feeder 2 amo ning mga lugar nga ginasakupan sang Capitol Hills, ang Greensville 123, Capitol Heights Phase 4, ang Villa San Agustin, Aquina East, Royal Meadows, Santo Niño Village, Villa Estefania, Palisades, Dala Camuda, Camp Alfredo Montelibano, Dalaman, Colegio de San Agustin, Patricia Homes, PNP Headquarters, High Residences Condominiums, Butong dira no, sa Circumferential Road, Lopisana, Bethany Court, kag Rose of Lima. Aksyon Firing Line! Ining ginakuan ko hindi ni kompleto hakikadamo nga listahan, ginahatagan ko lang kamo ideya, pero amo ni siya ang mga affected areas, including ang Burgos Feeder 2, pasaka dito sa area sang Granada. Aksyon Firing Line! O para sa kompleto nga listing, aragin padala ko si mo iyada, basi ma-post mo lang karon para man sa benepisyo sa mga nagapamangkot. Kay aside sa ang mga Burgos Feeders gid, ang affected mo hasta sa Burgos Feeders or Feeder 4, dala ini sila, no?
ti ang mga konsumidor sa Seneco ginapahibalugid nga sa palabuton ina nga Domingo matabo na Disyembre 4 ang scheduled power interruption. Action firing line. Alas 6 ina mag-aumpisa sang aga, atensyon kamo, alas 6 sang aga, kinanglan makakuha na kamo na, no? Charge na kamo. Ang imon niyo sini mga battery dira, i-charge na kung kinanglanon mga cellphone, mga gadgets, bangod sang scheduled power interruption. Action firing line. Again, 6 a.m., alas 6 sang aga, tob alas 2 sang hapon, amo ina, no, 8 ka oras, nga maintenance work, kag schedule, nga power interruption. Action firing line. Aba na sa parang pila ka mga advisory ang kompleto silang nga mga listings karon, i-post lang namo na sa Facebook page sa Sun Radio Bacolod. I-share ta ining gen-post sang Seneco in order nga ma-inform ta ang mga affected areas nga mga consumers sang Central Negros Electric Cooperative or Seneco. Action firing line. Payo maning Seneco updated ya kag permiga pagwasang advisory, no, ang taga Noseco na waygid, no, ang taga Noseco na waygid ya nagapahibalo. Action firing line. Permila ko makabaton diri ho sang reklamo dira against sa Noseco nga daway gid sila kuno sang hindi maayo kuno ang ila sini nga pagwa dira sa mga power interruption advisory. Action firing line. Kapos man lang timpo subong mo, no? Actually, pagi sa social media, pagi sa Facebook account ninyo, no, dira nga inang pwede ma-access ang public, ti pwede man lang kamuda makapagwa kunta ni agon nga may ideya man ang inyo nga mga consumers. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon niyang gabi, no, diri sa Action Firing Line program. Ang firecracker vendors target mag-umpisa baligya sa reclamation sa palabuto ng Disyembre 15. Action firing line. Bacolod nag-umpisa na sa paglista sa mga ambulant vendors. After listings ni no, inang mga lugar nga okupar nila da, what will happen, anong mga regulations ini, mangin permanente sila da, kay during the road clearing operation, dapat tinluan ini mo, o mga schools nga ina-occupy nila da, anong matabo sini. Action firing line. Ano nga mga registration, kag ano ang pila ka mga lihok kay muon sang syudad para ma-legalize ang ila operation sang mga ambulant vendors. Action firing line. Maki-update man kita karon sining duha ka mga ginaligar miyembro sang NPA nga managkalamatay dira sa syudad sang Kamankalan matapos nga liwat nagtuhaw ang inkwentro kaina sang aga. Action firing line. Apang NDF may aras sang ginpagwa man nga press release nagaligar nga consultant nila ang napatay kag hindi inkwentro ang natabo. Ano bala diri ang mangin sabat kag parayagman sang mga opisyales sa trupa militar. Action firing line. Presyo sang karne, aring masubo-subo ho, presyo sang karne, sambaka kag manok, nagsaka. Action firing line. Da hindi na gid man ni actually, hindi ka naman niya makibot, nung kay Bombay gani sumo, perti ka mahal, iban nga mabalaklon, ay go ka magkanto sa merkado, kung ikaw gipermiga pangumpra, kakakibot ka na lang sa presyo. Action firing line. Kag ini kuan gid man, ginabantayan gid man, samtang nagahilapit kita, no? Sa pagsulod na sa sining Christmas celebration na gid, ang Christmas Day nga 25 days more to go na lang, gina-expect man iya nga may mga increases sa presyo sa mga balaklon. Action firing line. I-check na lang na karon pila gid ang gintaas, anong mga ginahimo diri sa mga local price monitoring council. Nanong ginahimo sa aton lokal nga panguluhan sa probinsya kag syudad sa Bacolod, angot sini nga problema. Action firing line. Kag aring balita ho, punong barangay kuno sang Tagubagin, may aragin na papanaog nga suspension o kung dismissal order sa iya. Pero i-check na lang ni kay ang balita,
doon na-dismiss man ng kaso kuno siling siyang ila kapitan da. Action firing Abi natin line. ibaloon tayo ni, basi pa man ang magsabat karon si Kap Noli, ano, kung ano ini exactly ang naglaptan na karon sa social media, balo ka grabing advance ng technology. Diyo tayo thinking, subong may mga information again si imo, ganalapta, dili nga daan si Marites, hindi lang niya nga daan nga face to face mo, pati sa mga social media, subong duro Marites. Action firing line. Pag-usapan ba detalye sinitutukan sa inyo pala tuntunan na aksyon na firing line, pagbalik naton ang kompleto na nga mga detalye. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Happy anniversary, Han. Favorite mo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli, kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. mo siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya ako makulang. Ay, may pigado, tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra
Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sa... At likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Oy, ang monitoring nga ginpagawa sang Provincial Veterinary Office as of November 28 nga ginkandak may ara sang 48 sentimos nga pagtaas sa presyo sang kada kilo sang cara beef. Bisan Negros Occidental, Aksyon Firing Line. may 77 sentimos naman no nga pagsaka sa presyo sambaka naman niyo kada kilo. Piso ang kada kilo sa kanding kag 60 sentimos kada kilo naman para sa mga manok. Ay grabe no. Tiway pa na nagkatapak ang Disyembre ni nga buwas Disyembre pero ti kabalo ka gina-expect na nga pagsulod pag isang lapit na gidlang Christmas Day, mas magasaka pag Aksyon Firing Line. nga pinagusto lang no hindi maintindihan sumungya ang mga presyo sa mga balaklon. Tinuway man sang mahimo diri nga aton gobyerno o ginagyan kita ka audit dito natapos na ginmantuhaw. Nagligan kundi may ara sang bangod sa nagigo nga bagyo, may price freeze nga ginpatuman ang DTI ang nagabulig sa pagmonitor. Ti question, abi ko gani kung isigihon to anay, kay under recovery, pakita mo gatingwa pa nga magbangon ang pumuluyo kag ang gobyerno nagabulig man sa mga nahalitan. Ti makon mo ay paya magano-ano, may ara naman sa panibago, mga increases. Hindi mangyapon mapunggan. Aksyon Firing Line. Dugangan pagid sa presyo sa mga petroleum products nga nagapinagusto man lang abaw kalain pagid sa epekto niya. Aksyon Firing Line. Ikabay pa sa masunod nga sinimana kumayara sa adjustment gipatuman last Tuesday tani why na no sa masunod nga simana continue tani na kung sige mangyapon ngayon ang maganubo na lang siya why na sang increase basigulpiada naman bala nga magtimbuok dako gid nga problema. Aksyon Firing Line. Alas 7:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang ni Anay karon nga gabi. Online sa Firing Line. Sayod kita, maki-update kita ang natabo dito nga enkwentro kainas sang aga sa area sang Kamankalan City nagresulta kamatayon sang duwa ka ginaligar miyembro sang rebelde. Ang balita nga gindala na ini sa punerarya pinong latest development hibaloon naton. Joining us over the phone is General Inocencio Pasaporte, ang tagpamuno sang 303rd Infantry Brigade. General, maayong gabi sa imo sir, si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Mayroon lang sa Action Art, pagkita ka nga nagkakamasi sa news program buong gabi. Mayroong gabi sa inyong tanan. Salamat General for the time. No? Number one, maki-update lang ko sir, what was the latest from the ground? I understand ang duwa ka bangkay ito doon nadala na sa punerarya. As to sa identity, kag nanong latest sir, why na sa pursuit operation sa nagluntad pa nga encounter dito sa area sa Kabankalan? May ara pa kita mga pursuit operation tungkol nga may we suspect na may mga other casualty pa, more or less. May mga follow-up lang ang atong tropa. And secondly, ang update sa akong kanina, wala pa man na-swing ang duwa ka bangkay. Isa tayo na kung may nagkanto but sa identity, ginagil prior sa atong kapulisan daw wala daw di na satisfy. So, dapat direct dependent, o direct na pamilya ang mag-claim, So far, wala pa nakuha as of now. And ang identity, we are still waiting for confirmation
sa mga sa mga informante naton Okay. sa true identity, so makilala gid nila. Tanabalaan natin may mga nag-claim na kailan, especially yung NDF, yung pangalanan nila yung naton, Aha. na personahe ng kaso napatay. And kami, sure, naging lead na muna para kung ang maging identity niya. We are still awaiting confirmation. Okay. Kung mo nakabato na mga mo report nga daw nagpalayag sang pag-claim ang NDF nga kuno consultant nila daw mo na nagwa kay ina sa social media ang balita. Tama, gin-claim nila na, pero sila na kung tanaw natin, unusual nga i-claim sang NDF. Okay. Kaya nakibos kami, gulpin lang ako nga nag-claim gayo ng NDF. So somehow, panahon namon nga claim sila. We are still waiting for confirmation. And sa pag-claim nila, ginatanaw namon, may gusto sila i-project sa personahe nga napatay. So, which otherwise, panahon namon daw hindi siguro, para trying daw gusto nila pangunahan ang publiko kung sino dining napatay. Okay. So, ang kung gani pagbasa, General, daw as if luyag ipagwa diri sang piyak nga grupo nga ang nabasahan ko kay inato, hindi ko gid galing malocate na subong ang gin press release nila. Pero ang nagwa dito nga daw ay kuno daw ang claim nila nga daw ay enkwentro nga daw na-capture daw tapos daw gin pamatay daw amo na balang dalagan sa sugilanon niya. Kung tanaw nato daw hindi consistent ang claim nila. Okay. So, kung tanaw nato, namugad ito na save man natin itong mga ibang article, siling nila ko may nadakpan ko ang AFP diri sa Negros. Wala man itong nadakpan ang AFP sa Negros. Siling ko, ang pamangkot man kang ibang media, so may nadakpan ko kamo. Siling ko, wala man kami siya nadakpan. Ang mayara lang is enkwentro. So, I think this is again overall part to manipulate. Gusto nila, so ibang gusto nila i-project dito sa personahe nga gina-claim nila. That is why. Siling ko gani mo naging prefer na mo ikaw nagilang tawgan because we don't want to nga ipagwaon ining waay kita makakuha man sang inyo reaction. Kaya actually, ang statement nila, ang pagkilala diri sang Bayani Obrero nga spokesperson, nga kuno si Erickson Acosta ato siya, manunulat, musikiro, political prisoner do amon na blaser, kag upod niya nga napatay man isa ka peasant organizer, nga do amo na ang nagwa nga balita nga ini siya Acosta kuno do ba nasa tong napatay nga babae nga si Kirima Tariman do amo na ang ginaangot nila subong sir. So siling namon kung sa informasyon niya na tanawon anay namon based sa lead at least naghatag sila ka lead we will try to correct sir magpagwa magputang amon diri tuod ng information gid ini specifically nga napatay. So I think daw gusto lang nila I think daw unusual ni subong ginbuhat kay NDF nga pagpatay ara dayon. So that is bisan kami wala kami initially lead, so somehow feeling ko medyo okay, may lead kita. So while waiting while waiting for confirmation dito sa mga informants sa mga AFP, sa mga aton FR nga nakakilala mag-confirm nga amo ni gid ang ngalan sang personahe. So man kami panigurado nga dapat ang amuan nga sigurado kami nga mo gid identity base sa mga makuha namon nga information na directly na may nakakilala sa iya. Yes, sir. And of course, tikon as to the claim niya sang NDF nga wa encounter na tabo to, is it is really a legitimate encounter na tabo kay na may inkwentruhan na gid nga mo na ganit nag-result sa pang-recovery sa armas. So, tama, may enkwentro, base ni sa report sa aton, may enkwentro na tabo, at may armas na nakuha. Hindi man, nato, mga CGs at machine guns, sino bang nagkakadala? So, wala natin mga level, somehow, maka-assume kita. So, pero siling ko, pending anay, wala di pa na-confirm ang sources, we withheld mentioning kung sino gidining identity sa mga.
Yes sir, yes sir. Daw pariyo man tong natabo dito sa may Moises Padilla nga tigin withhold anay unless nga ma-confirm, pero ang sa Moises Padilla to daw amat-amat na to, naklaro naman tong mga names nila sir. Tama, no? Na-identify na itong sa Moises Padilla and ginabuligan man to, no? Ang through sa health months ang aton mga LGUs, kami sa pasalamat, no, sa ilang Okay. buhat lahat, no, nga ang LGU gihol nga namo man to kuha gin pa through sa effort man sang LGU Moises Padilla dahil ang mga napatay nga 2 days ago sa enkwentro ay mga residente, no, sang taga mga Taga-Oriental. Taga-Oriental. So dili nato makita mga nagabuligay man na ining aton ng mga LGUs, no, even nga coming from different provinces, tungod nga ang ini mga napatay ng NPA ginabilin man lang ni sa mga NPA. So ang na-confirm naman siyang pamilya. Okay. So amo to, no, amo na ginabuhat naton tungod ko ginabilin man lang sa NPA ng mga patay nila. So kana ni ka instances diri, no, so amo ni ginabuhat sang aton mga units on the ground para mabalik man lang sa pamilya. Okay, okay. So anyway, ang isa na lang guro kwaon ko si mo sir, malugsulod ng bulan sa Disyembre, buwas December 1, nagapangilay na pila ka oras na lang Disyembre. Military why ni siyang plano kag siling ko every Christmas season kay isa do may mga forlo, may mga untat lupok do amo na bala this time the why pa ni sir? Tanaw naman wala, no, previous years na wala naman ni kuan, no, tungod nga ongoing naman ang mga security efforts, no, continuing naman ang efforts ng armed forces para ma-reduce further yung problem sa insurgency, especially, no, mga armadong NPA nga continuously nagapang-intimidate at nagapang-extort sa mga pumuluyo. Aha. So anyway, salamat gid for the time, no, sa update. Anong mabilin mo nga mensahe sa mga pumuloy hindi lang sa Kabankalan kundi sa bilog nga Negros Occidental kag Oriental nga nagmalabutan sa aton broadcast tonight, General? Ang gusto ko lang ipaabot, no, buligan natin ini, no, ang mga nabilin pang armado nga makabalik na sa gobyerno. So balaan ko nga ako man bulig, no, nga makumbinsi ini sa aton tumuloy nga magbalik na, abandon the armed struggle, and also we are calling, no, sa mga nabilin pa nga membro nga armado sa NPA nga magbalik na sa gobyerno tungod hindi man kita gusto, no, especially nga nagapalapit nga ang Christmas. Dapat ang Christmas pala naton upod naton ini atong pamilya. So abang may may ara pa tsansa, grab na naton ini opportunity na magbalik gobyerno kag ara, no, upod naton ang aton mga pamilya sini nga Christmas. Aha. On that note, General Inocencio Pasaporte, salamat gid sa time. God bless kag good night. Thank you and mayong gabi sa inyong tanan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Gina-check pa suno kay General Pasaporte. Bangod nga silingyan do ka unusual, hindi natabo karon nga madasig man nga pagpagwa sang information kag claim sang grupo sang National Democratic Front nga nag-confirm nga napatay dito sa sitio Makilo, Barangay Kamansi, siyudad sang Kabankalan, amo ini no pagi sa ginapagwa nga press statement o kun isa ka statement ginkilala ni Kabayani Obrero, ang spokesperson sa National Democratic Front Negros, ang isa sa mga napatay nga si Erickson Acosta. And allegedly, isa ini siya ka manunulat, musikero, kag anay political prisoner. Action Firing Line. Isa maguno ka peasant organizer ang upod niya nga napatay. That is the claim, no? Kag accordingly, si Acosta, remember, may ara to sang last year, August 2021, no? Dumduman yung nagligal atong inkwentro sa Silay Bla Yada, no? Atong may napatay nga si Tariman, no? Si Kirima Tariman, dumduman nyo to. Nga isa ka kilalaman nga ang iamay ito, actually, manunulat man. Kag according sa report, ang ini si Acosta, kag si Tariman,
ang mag-asawa kag pareho nga nangin editor sa University of the Philippines or UP Philippine Collegian. Action firing line. Si Acosta, according diri sa ginpagwa no nga information sang grupo sang NDF, nagsulat sang mula tarima hanggang at iba pang mga tula at awit. No? Siya ning manunulat, naging publish ang UP Press, nga naging National Book Award for the Best Book of Poetry in Filipino sadtong 2015. Action firing line. Diway pa man sumong konfirmasyon gikan sa Philippine Army, kay siling ni General Pasaporte, siling nga tigin na check pa namon ina. No, at least may lead nga ginhatag, pero daw ka-unusual, suno sa general ang ginhimo. Now, kung basihan ta naman ang report, kagangambalyan ni General Pasaporte, ang natabo kaina, dira sa may area sang Kabankalan, isa ka legitimate operation, may encounter nga natabo, nga nagresulta sa kamatayan sang duwa, kag pagka-recover sang isa ka KG-9, may magazine nga loaded sang bala, duwa ka kalibre sang 45 nga pistula, kag may granada, ang bandera sang Bagong Hukbong Bayan, bandera sang Communist Party of the Philippines or CPP, kag mga kalo, no? Mga subversibong nga dokumento nga ginapanagihan sang rebuilding hubon. Action firing line. Ilang tawon tayo niya, at the end of the day, kay kung may mga pamilya ginman nga magpadulong, kag mag-claim sinidri tamatagan, kag kunano ang ila sini nga panindugan angot sa natabo nga insidente. But the military again is claiming nga may operation, legitimate ang ginimo, kag may encounter gid nga natabo. Action firing line. Amo na so para pangimbukada naton kag update sa ning encounter kaina nga nagluntad dira iya sa area sang Kamansi sa sudad sang Kabankalan. Pila lang kadlaw nakaligad after nga may encounter man nga natabo didto sa Moises sa Padilla. Action firing line. Bao, speaking of Moises Padilla, doon na limunaw itong isa kabalita sa Moises Padilla, itong mga dumduman matuyada, may nagapangayo bulig, tubla itong kabataan nga ginsulod sa buho, itong nakapalagyo. Aber, i-check talang nabi karon kung anong latest sa tuya, kay doon nasa pawan sa sining mga encounter nga balita. Action firing line. Lagoy na ang mga developments ang aton sinigin na hatag sa inyong mga headline na kaina. No, may kabilang dira kay Chito Hunasan, Vicente Encarnacion Similiano, Lanar Bibol Kima. Gamonitor siya Tracy Martires Cavite. Salamat ha, bisan mga taga Cavite, ari gamonitor ba? Action firing line. Lovilia Padua Panaligan, kag si Carlson Pico. No, Jomin Nabatdan, good evening man. Josimong Calturilla, gamonitor man sa Binalbagan, kag Roland Misa. Christopher Joseph, kinalalo sa guys sa Tokyo, Japan, kag araman si Franklin Panagiton, Jack Lariusa, Dinero Di Faro, si Lanar Bibot Kima, Yaki Ilaya, kag Maria Ronaida Andrade Salvino, Milit Lopez, kag Jerry Gilogo, Bots Bacauco, Sir Bots, may gabi, Maria Nelia, kag Rosel Fulgencio Susana. Thank you Gida for listening. Amaman kay Rodel Vasquez, kag Bot Nandi, at Chespa Noel, Christine Ann, kag Magdalene Rose Duluso. Araman si Ninin, si Ninin Aini Itabag Almasol, George, Maribel Rosalim, araman Elizabeth Blanco, kag Yvonne Voister, Ma'am Vanessa Mayo. Thank you Gid for always supporting Action Radio Bacolod. Salome Paredes Adeliza, kag Roselyn Omero. No, thank you Gid sa inyo padayon kapag sakdag kada gid gabi. No, kag tanan nga mga program sang Action Radio Bacolod para sila ga-monitor subong ho. Sige, salamat gid sa inyo. Araman si Abi Sinugbuhan Ukana. Bao kita ay kami di kaina si paring Abi Sinugbuhan Ukana. Nagulo istorya kami kaina namon istorya namon halin sa linta pakadto sa kun ano na lang. Action firing line. Nagatampalon siya sa Kabankalan nga naka-drop by diri kaina sa istasyon. Abi Sinugbuhan Ukana. Thank you man for listening. Alas 7:39. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatapos. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! May gina-check ang patrol, may aksidente nga nagluntad karon nga gabi. Nalabayan ni Chief Noel. Chief Noel, duway mo lang tudugay na galindi. Pero counter-check pasubungan no sa nga patrol kung nano ang pinaka-latest sini no kay kabay patani nga way lang sang natamaan no? Sa sining nagluntad nga aksidente. Action Firing Line! Kabudlay, no hindi mapulong basta mga aksidente nga daan daw kadelikado gidyan no. Action Firing Line! Ayos. Sige. So ano pa ang pinagkamatalakayan ta karon ng gabi? Pagkaronan ko ng update karon ha. May balita si Aksyon Dale Salazar. Ari very interesting man yun kay ang ambal sa City Hall na umpisahan na kuno eh. Ang pagpanglista balas ang mga ambulant vendors tiambot na no ang system din ng himuon sa city, no? Kung malista ni sila ang officially kilalahon sa city, then ano man, mangin otorisado na ang pagbaligya nila sa mga sidewalks. Sinido mo nang gwa niya. Action Firing Line! Kag target ko no sa firecrackers, so December 15 mag-umpisa na ang ila pag-display dira sa bahin sang reclamation area. Na tutukan talang nagkaroon na no, pag mga report na ni Aksyon Dale Salazar. For the meantime, ariho, lisuan ko lang ni kay galibog ginang ulo ko bala no, sa mga development subong party sa dalagan no sa tong resulta or meeting sa mga transport organization upod kay Mayor Albi Benitez kag sa iban pagin nga mga opisyales ahin sa sung gobyerno, like for example ang talatapan sang LTFRB kag subong man ang iya sang LTO. Action Firing Line! Kay kundi ang pamangkot subong na no what will happen sa sining mga salakyan o POJ nga mga tradisyonal. No kay diway pa man mo dalon pa ning mga posisyon paper nila o kung ang ila sining dalon pa sa Manila ni Mayor Albi ni most likely kag kunano pang matikang kay nagligan na interview ko dumduman no interview ko si Director Tabaldo galibog ang ulo ko yang ati i-rehistro mo yang salakyan as private para ma-issuean sang special permit. Tinanunggo sina Abiman. Action Firing Line! Agligan nga may nadlaw may meeting ang grupo sang Stone kag subong man ang taga Fibakda. Abe. Kay check ko ni mga ka-aksyon ko lang latest ano mga istoryahan nila. No lano ang mga nadangatan sang ila sining sugilanon. Online sa Firing Line! Joining us tonight, diri sa aton sining pagpangaragad is Sir Junjun Asis, no, sang Stone, kay gusto ko ni kwaon siya kunanong
latest nga naistoryahan nila no sa hanay sang mga transport organization. Sir, may gabi si Action Art sa Action Radio Bacolod. Welcome diri sa Action Radio. Mayong gabi man sa imo Action Art no kag sa tanan nga tagpalamati sa sininga Waraguagan. Salamat kisa time gilatag sa Action Radio. Sir, nagligan nakita ko daw nag-meeting kamo upod sa haday o grupo no sang Pibakda. Ano tong mga diskusyon ninyo, sir? Kag nanong dalagan sa tong inyo istorya sa kay Mayor Albi upod sa mga taga-LTO kag LTFRB man? Actually no, wala kami nakaupod sa LTO kag LTFRB. Ang amon nga ginpatawag kami ni Mayor Albi para nga mag-dialogue abi o mag-meeting sa iya sang mga development sang amon nga position paper nga gindalaya sa DOTR. Amo na ang ginkasugtan ng tanan nga amo na nga subong naga-process kami sa amon nga mga perme sa amon nga mga papilis kay dalo na mo sa CTAD para mag-evaluate kay may ara kuno nga 2,445 nga listing sang LTFRB. Amo na nga nagsugod kami sang isa ka adlaw sang Lunes nagsugod na kami processing sang amon nga mga papilis na pagarinyohon sang LTO. Okay. So bali anong matabo sini sir? Anong ginambal sa inyo ni Mayor Albi? I-process ang inyo sini nga mga documents? Sir, ining i-process amon sa CTAD ang amon nga mga document kay evaluate sang CTAD kay tagaan kami nila sang endorsement para nga ma-renew ang amon nga amon nga rehistro sa LTO para makakuha kami sang insurance nga sa tusko gyapon ang amon nga mga papilis, wala sang tandugon. Hindi kami magsugot nga i-private, i-drop ko ni kay kinanglanan namon is PE. Kaya pagkatapos nga marehistro ng amon nga papilis sa Marso, si Mayor Albi na magadala sa amon nga mga franchise para pangayoon niya sa LTFRB nga hindi ya kay special permit ang yatag sa amon kundi PE, Provisionary Authority. Kay amo to ganing pamangkot ya kami nga ano ang diferensya sang PE o ang PE o kung kagang permit kung anong diferensya. Siling ko sa iya Mayor, siling ko ilain niya ang permit, lain niya ang PE. Kaya kung nagsiling kaya ganing nga permit, pagkatapos ang imong pizza, wala ka na. Correct. Kung PE may franchise kaya gyapon nga ginauyatan sa likod sina. Amo na sa ang kinalain nga nag-desisyon si Mayor Albi nga kami tanan nagpinasalamat gid nga amo nang gin-desisyon ni Mayor Albi nga sa subong nga amon papilis ya ining amo lang gid gyapon kung magparehistro kami sa LTO ining for hire lang gid gyapon hindi wala sang tandugon ng amon papilis. Kundi ining irehistro lang gid kami nga amo lang gyapon ng amon nga papilis. So bali ang inyo registration dira no halimbawa since traditional jeep ini mga 2021 meaning nga why ma-renew for 2022 amo na ni i-process nyo 2020 sir 2020 pa ning iban okay kay why nagali sila nag-renew no umpisa 2020 ang iban nag-renew online pero ang iban niya wala na nag-renew wala correct kasi amo to balang pamahog na i-piece out na. Kasi motong iban niya wala na nag-process 2020 ang sugod lang ta sa 2020 hasta 22 nga prangkisa kay para nga amo na sang pangayuan PE. Pero ang problema sila kung paano inaaktuhan I think hindi na ni siya region siguro no kay dito na ni siya national siguro sir nga concern niya dapat palabot sang alkalde ta dis Bacolod. Actually, sir, ang ambal niya sa amon na nadala yan ang amon position paper dito na yan sa DOTR. Samtang amon ni gani nga sa Tosco anay ang amon papili, samtang nga wala pang resulta sa DOTR, sige ang amon operasyon bilang traditional jeepney. Kasi siyempre may ginalabi pa man to ni Mayor nga amo na nga nagpasalamat din kami siya kay ginalabi pa gito sa babaw para nga ang position paper ramon to nga mapanubo lang ang standard sang
sang modernization program. Aha. Ang importante dira nga do indefinite nga do hindi pa magbalik ang panakop sang LTO bangod sang modernization program implementation. Oo, amo na da ang amon lang kay ginadakop ya sang LTO, laman niya gadakop ang LTO franchise eh. Ay Correct. ginadakop ya nila restro mo. Restro mo. Oho. Te amo na yang gintinguan ni mayor nga i-restro lang kami anay. Nga Aha. para nga ang mga daan na gid lang sa salakyan nga daw hindi na yung maintindihan ng salakyan. Kag ang mga papel nga para nga tawhay manading syudad ng Bacolod amo na nga adira gina-screen nila kay kon wala na isyuhan na nila sticker mo. Isyuhan nila sticker ang imo pag-evaluate nila nga may ara kada sa masterless dalon mo to dason sa dalong bayad ka sang imo nga business permit. Tagaan din nila sticker, paghatag nila na sticker, ining dalon mo na to sa LTO, but silingon ining ma-restro ka na to, ining makontrol nila kung wala ka na sticker nga mo na iya sa syudad, but silingon kolorom ka. Okay. Oho. So amo na subong dira ka mo nagapangayo man bulig sa City Administrator's Office. Oo, kami nagakontakanay da sang City Ad, ginabuligan namon ang City Ad para mas madasig ang pag-obra. Kami ang grupo sa Pibakda Kalston, ara kami naga-assist sa mga operator kay para pag-abot sa sitian, hindi na sila mabudlayan. Okay. Amo na nga kami naga-volunteer kami sa dire lang kami sa Dalom, kami dire sa Babaw. Okay. Ara lang kami sa may kapihan, dire lang kami nagabulig lang na rin sa mo na yung papel namon kag amo pagdala to sa city ad gyud ipa-receive sila nga amo na kadamoon ang gin-receive nila. So subong mga pila na sa part niya sa inyong grupo sa Stone ang kag Pibakda ang nasubmit yun ang mga papilis dito sir. Nagsugod kami sang Lunes na nagsugod kami 100 tapos pagka Martes daw sobra naman to 100 mga almost mga sobra na gid 200. Okay. Ang pasa namon to subong holiday buwas masugod naman kami liwat. Aha. I see. So ang submission nyo sige-sigihon ini and then it's up to the mayor kung paano mapadasig ining process. Oo, kung kay mayor, si mayor lang nang bahala kung paano mapadasig ya kay ang iyada nga target nga by January kompleto na gintanan mo. Okay. Para nga makagawad na tanan ng mga tradisyonal, makagawad na sang permit. Actually, kung maisuhan ka mo sa LTFRB, sang provision authority, at least makabiyahi ka mo dira anay nga ang prangkisa may franchise. Isa sa kung special permit niya, that is another thing. Budlay pa na karon. Budlay na yan mo na gani nga kami, mo to gani nga nagatubang kami kay mayor, kay ining hindi kami gusto sang special permit kay isa to ya sa pagpatalang sa amon la. Okay. Nakita na namon ang diferensya sa to mo nga ato pakulo siya sang LTFRB para nga tapos tuig wala na kami. Kahit siyempre ibutang na stipulate na doon mo ang imo special permit will last until December, for example 2022. Di pagka January na way ka na special permit. Wala na responsibilidad kay ining private ka na mo, hindi ka na nila pagbatonon way ka na mo. Okay. So pila gani ang total strength subong sang inyong mga members nga applying sa different routes sa Bacolod as a Stone alone sa Junjun? Ang sa amon nga sumada sa traditional jeepney namon ang halin man na iya sa LTFRB nga dita, ang nari sa amon nga ginuyata namon is 3,148. Pero ang ilang report sa syudad, 2,445 lang. Amo na gani siling ni Mayor, di nang may diferensya, kaya daw sobra 700 ang diferensya. Kasi makita na da sa evaluation makita na da kung sino ang kuanda, kaya makita mo man na da, nga kung ang iya franchise 2020, kag wala sa masterless, may problema ang LTFRB. Okay. Hindi bala kay ining sino sinamisyon karon sang franchise kay alin ang tanan nga franchise alin man na sila. Gani. Oo, tidirata na masumada kung intaktong ilang nga masterless, kung intakto o kung kabos man kami, daw mo manabla. Kay hindi ka man da ka dala sang franchise mo kung wala halin sa LTFRB mo.
Pero aside no sa issue abis ang LTFRB, nga ining ginaayo ninyo nga maisuan kamo sang provisional authority kag ano ya ang inyo stand diri sir no partiya sa modernization program? Balikan nato na alas 7:59 na. Ang inyo ginapamatian si Eduardo Junjun Asis sa aton siningalina. Sir John, sorry ginautod ang linya naton Sir John. I was saying, ginambal ko kayo na, siling ko hindi ba lang sitwasyon ninyo subong, luyag ko lang i-check man ang kundi nakasubmit na kamo mga documents, pero ang personal stand niya sang Stone, for example, in terms of sining program sang modernization, may mga position paper mabong ipagwa diri sir, no? Mayara na kami nga position paper gindala amo tong submit namon kay Mayor Albe nga amo tong request sa amon kung ano ang amon nga gusto nga makabulig man sa programa. Okay. Kaya amon tong ginauna namon tong butang sa amon position paper nga ipanubo ang standard sang modernization program. Kaya actually why kami naga kontra sa modernization program. Ang ginakang amon nga naimbihan ng sistema. Aha. I see. Sige. So, hulato na mo and manawag kami galing sa imo for some updates sining kaso giman wa plastar na Sir Junjun kang may update na mismo dito sa pag bitbit sini kag pag-follow up sang alkalde sa bahin sang LTO sa national kag LTFRB. Salamat gid Sir Junjun. Salamat gid Action Art sa imo kag sa tanan nga tagsalamate. Salamat. Good night. Good night. Action Firing Line. Amo nang latest subong akin nagliga nakita ko nag-meeting sila Sir Junjun Asis sa muining Secretary General sang Stone, si Sir Eduardo Junjun Asis. So ti baloon ta na kay may mga dokumento na silang ginsubmit dito sa Office of the City Administrator nga mo man ang gamiton ipadala dito sa national ni Mayor Albi Benitez. Kaya ang luyag nga matabo sang Stone o punang Fibakda nga hindi lang sila pag-isyuhan sa ginatawag nga special permit. Okay, special permit, like for example, kung ibutang dira, halimbawa, no, i-registro ka dira private kaya nga unit, and then may special permit ka lang, pwede ka magka-cater sa mga pasahero, pero may ara na expiration kung until when ang ibutang da sa imoti. Like for example, siling sa Junjun, kung nasta lang December ni nga tag si mong authority pagka after sina, beyond sina why na? Illegal ka na why na gid may mo? Pero yung ilay matabo, provisional authority, status quo ang gamiton sa ilaya nga bisan 2020 pa nga iban way gin pang-renew diri, meaning amo na nagyapon nga safety di pasahe sila na amo na ang ilakaw sa nga ginaduso. I don't know kung ano ining matabo sa pagdala dito ni Mayor Albi sa national, ay purti kasibod ning party sa modernization, no? Action Firing Line. Na hindi maintindihan. Ang importante siguro ni makumpleto na ni ang mga unit sa modernization nga ma-deliver diri para nga ti ang mag-concern niya sa transport organization or sector sa ulihi ma-address properly, no, sang mga departamento kag ahensya sa gobyerno. Kaya gwa bala subong daw ginapilit man niya sang LTFRB kag LTO nga iduso ang program where in fact kulang pa ya ang modernized jeep kag units nga ari sa Bacolod amo na nagka-problema. Action Firing Line. Kita mo to sang ginpaunta to sila biyahe o kita mo naman ang epekto ti kulang kay way pagani na kompleto ang pag-deliver diri sang kinanglanon nga modernized jeep nga mag-operate sa Bacolod. May mga traditional jeep nga nagkalabilin pero jutay na lang ang may franchise. Action Firing Line. Ilang tawon ta ni at the end of the day, kita to si Mayor Alvin nag-travel naman basi dito ni Manila. O kag dito naman i-follow up, titingnan natin sa kurbada kung ano ang mangin resulta sini. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Laging constipated? Bakit di mo subukan mag-Santon Plus Gold? May taglay na Anthraquinone. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan.
Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po. Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. Kung naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line. Ayos, standby na. Unahon ko lang mga report ni Aksyon Dale Salazar kay do interesado ko partibla sa plano sang city ining sa mga ambulant vendors, no, kay
Tay kabalokan pa lang nga buyan sini nila. Ginawa mo lang kating uha mo. Kakadadlaw kung way kisang ibaligya. Ti way ka man income eh. Action firing line. Amo na pinaka masubo gid, no? Kita mo during the lockdown to, sino baligyaan sa ambulant vendor kay way mo siyang ginuwa. Ano ka magwa kang libon nga way man niya sang mga manugbakal. No kay limited to pagwasang taon, di ba? Ti subong mo ning chance kay kapin pa nagbalik ang mga klase sa eskwelahan, ang face-to-face classes, may chance sa mga ambulant vendors nga maka-display kang mabaklan man. Ang problema galing ti amo niho. Bangod sa itong nagwa na ligad, abi nyo, do ka blessing in disguise pa to iya, okay na siya. Nga mo to natabo nga nadiskubrihan nga may higko to bla, itong gahulag to sa may piniritong manok. Kaya ay opener to siya, kag tapos ti, kung ma-regulate, inituod, kag maplastan ni sila, but kung ano matabo sini, ang regulation gid sa ila. Action firing line. Kay kung i-register sa city nga kilalahon ini sila, what will happen next? Muna mga gusto naton ipaklaro gid. Pero aring balita ako, kay luwas sining mga ambulant vendors, i-check naman, palupok, Disyembre 15, pati maumbos ng stocks nila until December. Doka puraot nga daan subong. Ang isa lang nga way gina kabatsyag puraot, si Axondale, kaya may ara siya nga drone mo. May drone siya. Action Radio City Hall Report. Ano sa update sa balita, Litsab Axondale Salazar sa Bacolod City Hall, Axondale. May gabi, please kamin. Construction art sa Bacolod LGU nag-umpisa na sa pagpanglista sining mga ambulant vendors action art dito sa may Bacolod City nga muna sila ang tuyo nga i-regulate kag makontrol no sang syudad sa Bacolod action art para maplastar ang ila sining sitwasyon. Ini matapos man nga publish na local daily dito sa may Bacolod City ang approved ordinance ni Bacolod Councilor Celia Flor ngati ang siyang City Ordinance 1009 ay meron sa diri sa pila ka mga karno nga gin-designate nga pwede lang baligyaan sa ambulant vendors sa syudad sang Bacolod. So kaina si Councilor Flor sa mga nagtambong opisyal dito sa may Best Action Art kadungan man sa pagdumdum sang Bonifacio Day subong adlaw na interview siya sa katapos ng media. Kag isa dito sa mga pamangkot ang date ang sining ambulant vendor niyang ordinance nga nag-regulate sa iya. Kag tiya coordinary kay Councilor Flor Action Art, sige na subong nila sining pagpanglista no sining mga ambulant vendors kay dapat ma-comply nila ang tanan nga mga permit kang isang special permit nga issue sang Bacolod LGU kag dapat mayara sang health card halin sa Bacolod City Health Office. Isang pamangkot sang media kung bala ano ang priority sang Bacolod LGU kung yung mga Bacolod noon nga mga ambulant vendors action art, pero what if mera sa mga out of town nga subong naga-rent diriya bisang balay sa Bacolod kag diriya no nagabaligya sa mga food cart, pero si Amali Councilor Flor iya usisaon ang background action art sining mga nagabaligya sa Bacolod City nga hindi taga Bacolod, pero ang priority hatagan amo ni siya ang mga Bacolod non action art. So lakip dito sa mga requirements sa Bali Councilor Flor nga ginapangita sang syudad ang registration halin sa COMELEC diri sa may syudad sang Bacolod. Actually ang purpose ng action art nga ma-regulate ang mga nagabaligya no alang lapta bala ngati napos ma-locate in kaso gid man nga mayara sang reklamo. So isa sa example ni Councilor Flor atong sadto nag-viral nga fried chicken nga ginaulod ngati according siya ti budlay balalo i-locate wala man sang may mapalayag kun diin didto or diin ang kung sino bala ang nagbaligya no atong fried chicken nga ginaulod action art, pero paagi sining ordinance no nga gin-aprobahan sang City Council mas mahapos action art bangod ngati mayara ya sang identification card ang nagabaligya sa food cart ang mga ambulant vendor kag mayara sang sticker ang ila sini nga yes ang ginausar bala ni action art sa pagbaligya like iba ning nabutang sa tricycle ang iba nara sa tikad ang iba nara sa mga carry action art. So amo ni siya ang purpose man sang Bacolod LGU para at least black na plastaw sang husto ini mga ambulant vendors sa
Bacolod City kag mahatagan sang pwesto. Actually, buwas nga adlaw may ara sang pagsinapol ang local market committee kag isa ini sa pag-diskusyonan no ni Councilor Flor sa mga membro man sa sining nga komitiba man sa issue sang Manukan Country Action Art nga allegedly may pila dira ka mga stall owners nga wala naka-comply sa compromise agreement no kung ano dito ang ginkasugtan nila last time. So but okay dumduman ko to nagligad to kundi ginbutangan na to sang grupo ni Sir Ray Di Misana sang kalat. Nga pagkagapi ganing kakas mo lang to kay nagkaladto man sila to sa syudad kag dason naghimo sang compromise agreement with the City Treasurer's Office. Correct. Ti subong duway nagsunod sila kuno duway nagsunod do mo na sa ilagin himo nga compromise to. Oo, actually ang mali Councilor Flor may aragid man sang effort action art nga magbayad sang ila sini nga balanse sa syudad pero daw tuman wala kagamay daw wala na reach action art ang target nga supposed to be kada bulan may 25,000 sila nga pagabayaran para sa iba na ilang sini nga due abe or balanse sa Bacolod LGU pero ang balik Councilor Flor kung masiyan natin ang compromise agreement 2 consecutive months nga wala maka-comply or wala makabayad sang ila sining ginkasugtan nga 25,000 per month may saranggit sila action art nga mapasira sang syudad sa Bacolod. Subat nga na siya ang isa sa mga topiko or agenda nga pagkatalakayon sa pagsinapol sang local market committee action art kay saan ng local market nga meeting nila? Buwas. Okay. Oo, kaya actually nagpangabay na si Councilor Flor sang listahan, updated nga report kung sino dili nga masol owner ang wala nag-comply, ang nag-comply, ang mga nagbayad pero wala sa target, wala nga 25k per month action art. Kasi ang decision na nila kung wala may manirado naman no sang pwesto dira sa area sang Manukan Country Action Art. Actually amo na ba sang syudad sa Bacolod ngiti ginatagan sang chance no may na sang compromise agreement. Actually ang bala ni Councilor Flor dapat tumano nila ang ila sining responsibilidad ang ila sining obligasyon ngiti samtang nagabayad sila sining due dapat sige-sige man ang bayad nila nga monthly rental nga masobra 2,200 pesos sa kada bulan. Pamatian natin si Councilor Celia Flor, ang chairwoman sa Committee on Market, ang sining update no sining pag-regulate sa mga ambulant vendors sa Bacolod City. Gasugod na kita sang rehistro, gasugod kita listing sa mga vendors, kag dapat marehistro sila. Because hindi kinaton sila ma-regulate kung hindi sila registered and they should comply with the permits, with the necessary requirements. Health card, no? Special permits, and they have to be Bacolod residents, and they are required to submit COMELEC registration, IDs or certificates of registration. So amo ina ang mga kinanglanon nga makahatagan sila sang special permits. What will happen if you're from out of town? Tan-awon naton ang hilay history. Ang history naton, ang history nila, pero priority gidya ang Bacolod residents nga ara na nga daan na nagabaligya sa ato mga sidewalks. Consider kamusta ang pag-inspection? Amo na, part ina siya sang regulation, part ina siya sang, so i-inspect gina sila. So, kay for example, may ara kita nga kaso tong lang ambulant vendor nga fried chicken, no? So, kinanglan marehistro sila kay subong hindi to siya madakpan kung sino to kay hindi man ma-identify sang nagbakal kay why gid hindi why gid may banugid. So kung rehistrado sila, may ID sila, secured sila, no, kitaon kung sino sila, hindi pwede nga magbaligya sila nga why sila ID. Kag ang ilang nga mga cart kag ang mga balaligyaan nila butangan gid na sticker. Kung wala sticker, hindi sila pwede kabaligya. Action art, klaro. Dami actually purpose para at least kung parino may maglibod kapin pagid sa mga eskwelahan gid ang concern ko action dahil kay kabalo kalain na iya kun kabataan lang ang magbakal da nga inang wibla parent to ay pang manugsugat nga iloy ang gidingkanan ang amay ti mabakal na ng mga bata hindi na sila aware kung ano man ang gibaligya di kikita na nga ginagabaligya babakalan na yung mga kabataan way nagaling ina-check ko kung kumusta nagatinlo do mo na bla. Correct action art. Kayo magbuhi sa hapon, nagahulat sa playground ang mga kabataan, nati samtang nagahulat, nagahampang, gutumon, mabakal dila sa may sagwa. Kag ang ibang yan, wala nang gina-check action art no kay bata no, mga elementary nga mga pupils
Amo ning rason ko nga ti dapat ma-regulate no sang Bacolod LGU ni mga ambulance vendor sa tuyo nga ma-protectionan man kag mapangapinan ang ikaayong lawas sa mga estudyante kag sang general public action arta. So tiamo na siyang pinaka-latest subong nagasugod na ang listahanay sa mga ambulance vendors kag amo to ning pang-mention naton last time nga mayara di lamang sang pinaka mga locations naging designate under City Ordinance 1009 kundi nang pwede makabaligya ang mga ambulance vendors diri sa may syudad sang Bacolod. Ara man included na butang nila sa ordinance. Action Art. Siling ko nabutang na sa ordinance kundi lang specific areas nga pwede sila. Yes, na stated Action Art, amon ni from Gallardo Street sa corner Lasal Avenue, 8 a.m. to 8 p.m. along North Capitol Road to corner Aguinaldo Street, 6 p.m. to 10 p.m. And then sa may along Gatoslaw Street sa may Jollibee Lozariaga, kag corner Balesteros, 8 a.m. to 8 p.m. And then may designated area man sa may Gonzaga Street sa may Amar Plaza, kag sa may Chinquis ayon, 8 a.m. to 8 p.m. And then sa may along Lozariaga Street dira sa may PNB kag Greenwich area 8 a.m. to 8 p.m. Kag sa may sulod sa Bacolod Public Plaza isama ni sa mga location dira from 8 a.m. to 6 p.m. Bonifacio Street 4 p.m. to 10 p.m. kag South Side sang Balesteros Street 8 a.m. to 9 p.m. Action Art no. So muna siya ang pinaka-latest so far kining ordinance again aprubahan kag inog patuman diri sa may syudad sa Bacolod. Sa ibang nga balita sa City Hall, na-interview din nato ang isa sa mga miyembro sa Bacolod City Firecrackers and Pyrotechnics Vendors Association, si Sir Melchor Deriada. Nati isa man sa mga tumandok ng negosyante sa palupok diri sa may syudad sa Bacolod Action Art nga nagpahayag nati sa subong on process sa gihapon nila sining special permit mga dokumento nga gina-comply para legally maka-pastel sila dira sa likod sang Pope John Paul II Tower Reclamation Area nga mo sa gihapon ang nagaisahalan nga firecracker zone diri sa may Bacolod City. So according kay Sir Melchor Action Art nga by December 15 amo siya ang target date nila nga mahatagan sa sang special permit sang region kag makaumpisa na sa pagbalik. Oy, nautod siya. Alas 8:21 na. Action Firing Line. Balikan ta siya action na Dale Salazar, ang taong dapay. Taong dapay May drone siya mo. Action Dale? Ay? Action Dale? Yes. Doka ngayon si Mono, hindi ka lang Superman, kundi taong dapay. Taong dapay. Di gwapo ang ginbakal mo, hama kung 150 nga drone ang ginbakal bla. 150? Oy, kumud. Makilata mo sa presyo, mal. Grabe. Bili ba? So, mga Action Art naman siya, tanong nga ginapaabot diri sa mga negosyante sa palupok sa Barcelona. Nga December 15 naman siya ang target date nga may siwas sila sa special permit kag makaplastar na sing nga baligya dira sa may reclamation area. Actually, 62 tanan ka mga firecracker vendors ang ginapaabot magbukas sa ila sining mga pwesto. So, wala di pwede makadugang sang kung bag-o ka bala, kasi baguanon ka bala gusto mo magbaligya sang palupok, hindi pwede. Kaya dapat may mga seminar ni sila nga ginapaidalo mo kag according diri sa nagbaligya sang palupok pwede lamang maislan kung relative o kung himata sining 62 nga pwede makabaligya dira sa may likod sang Pope John Paul II nga tower. So, ginabanta nga 5,000 diri nga sila gasto for processing sang permit, 7,000 ang pagpatukod sang kiosko ag 50k dira nga sila nga renta no sang property sa likod sang Tower Action Art sa sulod ni sang tubtob December 31 nga pagbaligya. Aring tingog sang firecracker vendor nga si Melchor Deriada. Play ang amon permit sa buong under process pa na. Pero natagaan na kami sa region, sang OP. Tapos, ang amon nga, ng special permit, ara naman sa NGC. Lerma na lang. Tapos naman sa NGC, ibalik naman sa fire. Pagtapos naman sa fire, ibalik naman sa Nopo kay perman inasang region. Bali mo lang ang iyang proseso. Bali sa Sunsimana, guro matapos na natanan. Bali sa 15 kami maplastar. Wala nang yapon sa may likod Pope Tower. Bali same ng Japan last year. Oo, sang last year. Hindi, ara kami da. Tawid naman kami da.
Oo. Wala lang Japon. Oo. Bali approve na ni sir sa City Council nga dira man Japon. Oo, na-approve na sa City Council. Oo. So nga tuig sir, pila ka mo kabilog sir ang mabaligya sir? 62. 62. Anong sir, nag-increase di siya o Action art portions nag-decrease last lamang year? sa pangyatang firecracker vendor nga si Sir Melchor Deriada. Mga update kapag tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar. Now, very interesting niya. Actually, ako paborgig ko sa ning ordinansa and amo man nagurong reason naging opdan ini kay suportahan no sang mga miyembro sang konseho because nakita nila no. Hindi mo man actually may mga regulasyon nga dapat ipatuman man nga dapat dulaon ni sila pero ti pala nga buyan ang ginaistoryahan. May mga tao nga way naman sa oportunidad, way man iniskwelahan, wala man sorry may ara man actually mga iniskwelahan pero may mga tao man niya kung kaisa nga diri sila na anad amo na ning ila pala nga buyan, amo na ni ang ilan na andan nga sahi sang maka-income sila no sa legal nga pamaagi. Tiyang city nakita nila na nga effort kag pagpaninguha sa mga sini nga mga individual. That is why nagapangninguha sila nga ma-regulate, mabuligan. Ako lang di amo ni. Sa mga vendors kapin pagid sa mga ambulant vendors, mga ambulante, way man sila permanente nga dragid ga permanente nga may structure sila kundi gahalin sila sa oras nga amo ni umpisa sila magbaligya, dason pagkaabot sang amo ni oras mapuli lang sa balay nila. Amo ni siyang importante. Ang regulation because at the end of the day, a health issue ang ginaistoryahan taman di mo nga very very important para sa aton especially sa magkabataan nga kung kaysa mapabalunan sa ginikanan kag basi makabakal nung hindi safe subong pangadaan nga 14 cases ang kulir. Action Firing Line. Amo nang pinaka-importante gid. As to kung pila diri ang total number of ambulant vendors nga malista sa city, matagan sa mga stickers and all requirements for them to operate, amo nang ato ni baloon. No, kag ano mga regulasyon dapat la sundon kay may mga stickers, mga ID nga dapat diri. Amo na gani nga City Health gina-inspect nga man yan nila mo. Ang tinutuyo sina even karinderya, kalan-an gina-inspect na sang City Health in order to ensure nga para sa kaiwan sa publiko. Nung inang malimpyo ang mga pagkaon nga ginabaligya. Action Firing Line. Teka bay pa, no? Nga makuan ini, makumpleto na ini, kag maplastan na ang listahan sa mga ambulant vendors sa palibot sang syudad. Alas 8:27. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ang inyong mabatian, isa kabilang. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Action Firing Line! Last and final stretch sa aton nga pagpangalagad karon nagabi subo-subo maning balita da sa may area sa Bago. Actually ang patrol subong atuto ano ni siya ihada ano hindi ko mahimutaran mayo bla. Ang sa litrato ano ni siya man ambulansya ni siya kun patrol car. Ambulansya? Ay nano tabo sa ambulansya kay sino ni ambulansya no nga banwa or syudad ini. I-check ta ni karon basi si Colonel Malong may ara mabla bisan inisyal lang anay nga ano tabo ini sa aksidente ni ambulansya na magaling involved dinigin may dinigin dala ning kwan ang pasyente sini kayo nagkalawasakin ang hindi puslan pati ang makina sang ambulansya no Action Firing Line dini exactly ang lugar nga natabuan sa aksidente. May mga litrato actually nga ginpadala ni Jackson Eden tinatabo somewhere in Talok ini karon nga gabi mo. Muna nga nalabayan ni Chief kag nakita niya ano man lapit sa transmitter niyo kung unahan sa transmitter para nga mahibaluan ta ng karon sa update especially investigation sang kapulisan. Anong involved di luwas sa kwan? Luwas sa ambulansya, tricycle?
Kayo doon nadulot ning sa tubang ini nga grabe nga impact, no? Kalakakas eh. Ambulansya na, siling niya. Ano to kuno? Dahil lang kay may kay gina-check ta niyo ambulansya na siya, nakabunggo sa tubo. Ay Diyos, ambulansya, nakabunggo sa tubo, marespondi na siya tani sa motor kag istada ng bunggo anay. Diyos, ay na nakadayon respondi. Ang ambulansya gali, amo niya, inisyala, i-check ta lang na karon. Kay do marespondi ni siya, kay do may ara motor, kag istrada, nga na aksidente. Ting ambulansya, marespondi to siya tani, kuno. Lain kasi nakabunggo pagid sa truck kami tubo. Ay ahay. Nanong amo na yung problema, basta dapat ni mga tubo ni Bla, mga dikarga, gabi may nasundan ko ganingalin da sa abot Granada, guro nga iriato, ay sos, ang iya nga suga sa buli, ga iraw-iraw, da so natabunan, pasang ginatabon niya Bla nga para hindi maglulupad ang ibang nga kansyaha, hindi mo balaan gisa nga nagaprino siya. Action firing line! Ay kadelikado, gidyano. I-check ta lang na dugay-dugay, kay kuan pa ni Action Eden, abuso ang detalye gid sini. Si Ruby Argente de la Luna, sining niya lihog tamyaw happy birthday sa bata ko nga si Bonbon. Kalin kay Mama Ruby kag Papa Lovic de la Luna sa Barangay 30. Thank you gida. Golda Villalon, Lilia Taton, gamonitor man Jovi Monares, may gabida. Si Abi Sinugbuhan Okana, singya watching live lang ko sa Facebook. Thank you gida. Ay, may gimbilin ng listahan si Guard Gilikinaw. Galing ka daw kuan man ng listahan, no? Daw perti maka laba pa daw tiyanggi man ni kuan ba? Daw tiyanggi man ni sa drama ganina. Lawig man ng sige lang Action firing line! Eduardo Cabrilloso kag si Andrea Magsipok. Wow. Gamonitor man Pamilya Bibauco, Alba, Irubas, Alparo, Asarsi, Bernardino kag Magsipok. Sige. Gamonitor siling ni Guard. Ano ko ni pilido ni Guard? Inang gabulos kayado kun Merkulis. Lipat ko magpilido niya. Action firing line! Nagamonitor taga Carlutan ni sila kalabanan, no? Si Joy Ignacio Rescue Sambago City, sir, sa Barangay Kalumanggan. Thank you kay Sir Joy. Actually, arat ng patrol, galing way pagid sumong detalye nga dugang. Si Alex Montesa, mas mayo gid Sir Art, nga may paghalong ang maginikanan when it comes sa safety sang ila magkabataan, bahin sa mga klase sa mga ginapangbakal sang ila kabataan, kundi hindi lang kahilitit. Amo lang nami, pabalunan na lang ang bata. Kung may ara ka malang tiyempo nga magluto, mas mayo gid nga may balon sila. Action firing line! Jocelyn Balahadya, watching always here in Tansa, Cavite. Bao sa Tansa, Cavite, si Ma'am Jocelyn Balahadya. Marilo Travilla Catinoy, Maingab Iman, Melvin Piñafil, araman si Romel Morales, sa bilog nga taga-hacienda Lani Barangay Nato. Salamat tira. Sa kay Arnil Gonzales sa Bangkok sa Yahoo, Thailand siguro ni, no? Araman ka monitor si Vergie Olpinda. Maingab isa si Lynn Holmes naman sa iya. Thank you, Gid, for always listening diri sa Action Radio Bacolod. Action firing line! Buyan ko lang gulo din si Action Ends. Ang last ko nga kuan para magsulod karon si Action Eden, may tiempo pa ko, no? Ato ibubo ko lang gulo, bilhin ko lang obligasyon para at least magbalik ko karon kun ara ni si Action Eden, may ligwan ako. No, alas 8:38 na. Action firing line! Life Extension Vitamin D3. Ako si Gerald Ganzon, isa ka rehistrado nga nurse. Pamatudan ko gid ang kinalaing kag pagka-epektibo sa life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi.
Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Last and final stretch na gidlang ho, nabilin nga maginutlo, i-dedicate ko lang ni sa patrol. Kay gusto ko may baluan, di ko may establish actually. Bisan why patani ang i-update lang siya kaso na Eden. Nga bisan why lang ang invest pagid. Ang ilan na labayan, labla ko nanon ni kay pag-insindik ko duwa ka separate nga accident. No? May ara iya nga na-involve sa lakyan kag isa ka motor. Pero ang lain kay daw nag-responder kuno ang ambulansya na disgrasya man. Inaano mga sitwasyon nara siya aksyon din kay check ta lang bisan initial gid lang kay duwa ini kasi parado nga aksidente i-check nato na kung nanong latest kag nano ba lang nalabayan sa patrol kay importante ni damo nga pamangkot to kay may nagpadala mensahe di galing ti hindi kuman mabasa gini bala kay hindi ko abi familiar kag kilala sa nag-send sa ako ni kon sino Patrol Reports! Pero initially, kay karon sa Action Night Patrol, bubo ni Action Eden, abo sa Action Eden, na duwan ni siya kasi paradong aksidente. May gabi. Good evening, Action Art. No, live kita di karon nag-report sa may Bago City Police Station. Initial pa lang yun nakuha naton. Actually, kay ang duha ni kasi paradong aksidente, do konektado man ni siya Action Art. Kay tungkol na unang aksidente, involving ni do triple collision ni, involving isa ka pick-up, isa ka duha ka motor Action Art nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka motorcycle rider. Okay. Ang una diri Action Art mga alas 6 sa 20 along National Highway sang Purok Rosas, Barangay Kalumangan, syudad sang Bago, nagluntad ining aksidente. Sa initial investigation sang aton sining kapulisan, ang ining pick-up Action Art halin siya sa north going south direction. Okay. Kag ang duha ka motor from south going to north direction Action Art. Ikwanta lang ni karon ang mga pangalan kay actually may-ari digili ang Mitsubishi Strada maneho ini ni Cargi Saliba. Nang kagmay apat ini siya kaupdanan. Sa report sa lugar sang aksidente, nag-u-turn ni siya tani. May u-turn ni siya tani. Ang ining pick-up galing kay pag-u-turn ni Action Art na bunggo o kung nagbunggo ining Suzuki Rider nga motorsiklo nga karon short na lang karon Action Art ang ano pero ang istorya danay amo na nag-u-turn nagbunggo ining isa ka motor. Ay okay. Oo, ang driver sini amo ning napatay Action Art. Kag sang nagbunggo
na swerve niya bala patuo ang iya sining motor, nagbunggo sa isa ka motor nga may duha ka nagaang kasanay nga pilason karon ara sa may hospital. Okay. Kag SOP Direction Art ang bago DRMO nagpadala sang rescue. Ang rescue naman nga ambulansya nga pakadto ni sa may area kundi nagluntad ni ang unang aksidente, nagbunggo naman sa buli sang truck. Diyos. Nga nagresulta naman sa pagkapilas naman Action Arts initially duhaman ka persona nga mga DRMO personnel. Ti amo pa ni sumo actually sige pa man imbestiga nga aton sini kapulisan, that's why nga nadugayan kagasto the names karon na Action Art ano talang sa Action Night Patrol, pero so far amo pa lang ginading nahatag nila nga details sa aton. Hindi lang ko danay mag to sa ngalan sang napatay kay basi wala sala karon na malawag ko de. Correct. Kay wala No pa problem. sang wala pa sang kompleto pagit nga detalye aton sini kapulisan gahulat. So bali ang atong ambulansya do mayo kay wa ito sang na kuan gid do na tamaan. Yun na lagi sa hospital Action Art kay sa sitwasyon nakagina sa padala tab nga picture wasak gining tubang nga Gani? kristal Ano ni ka parking niyang tracking? Wala ano man Action Art Gasundanay. Gasundanay sila o galing kay sa initial investigation ang tubo wala gatabon sa taillight. Na amo na siya. Amo na kagabi na Oo. sundan ko. Hindi kitaon. Dito sa area sa natabuan sang aksidente wala siliga ang street lights kadulom sang lugar. Sus. Gabi mo na nasundan ko. Haling ko sa balay, nag-drive ko higay ulan. Pag-abot na sa tadlong sang Lapaw sang Nupo going Lupues East, may nasundan ko galing kiti sanag siya mo nakita ko layo pa si kubo ka delikado niyo kay bali ko ni ginatabunan niya man ang tubo sa likod ngay nang di maglalabog da ang mga kansyaha o kung ano da. Ti pati ang iya tilay sa kilid tuod nagkang iya makuan na natabunan sang kuan niya man hapin niya kundi kitaon. Oo, man nga Action Art hindi gidya kitaon plus pati ambulansya maresponde to sa aksidente. Diyos. Di daw medyo gadali-dali man tuguro Action Art wala gid nila nakita ining truck nga may karga sang tubo. Na ano man nga gaulan na sa area pagpadulong niyo why? Wala Action Art. Kay siling ko Ang ba? tubong wala man di gaulan. Oo, pero kuano medyo madulom ang lugar na sa Kalumanggan nga naluntaran sa aksidente. Dulom gid Action Art amo na nga isa man sa rason siguro nga wala to nakita dayon ang truck. Okay. Oo, pero kompleto on ni karon Action Art. Sige, action na din kay damo ginang nagapamangkot yung nagahulat bantayan na mo na karon na. Yes, Action Art live diri gapon sa may Bago City Police Station, Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Patrol Reports. Salamat gid ang kumpleto kag detalye siya na karon. Dugay-dugay na lang kagin ayo ko lang na siya. Kay damo ginabi ka pamangkot sa chat diho kag luyag makibalo kung ano ang natabo sa aksidente. Duwa gali ni kasi paradong aksidente. Ang una to iya, motong salakyan nga pick up kag ang motor dok bilog involved. Ti dito may napatay isa to nga nag-igo sa pick up. Ti asto sa investigation naman sa pulis kung sino may diferensya sad to amo lang gusto taman karon kuwaon mismo gikan sa investigator. Action firing line. Lain pagid kay may ambulansya yung city nga ma-responder dito sa lugar, may nasundan nga tracking sang tubo. Adios nalipdan gali kuno sang mga tubo ang T-light ang suga sa buli, tindi kitaon ti sobra guro nga dali makadriver waya matalupang dan kay dulom ang dalanon kulang street light. Resulta ati dito man siya bumunggo sa buli isang kwan sa mga Facebook users makita nyo na mo ang pictures yung ipadala ni Action Eden kay ina porti wasak yung ulo ka ambulansya. Action firing line. Ang laom ko ganito kung ang ambulansya isa to sa mga involved sa triple collision gali kay lain pagito iya ay pobre man kaluluoy man yung mga rescue operatives nga nagkanto dito yan nagresponder mo paning tabo. Action firing line. Ang kompleto sinakaron nga detalye bantayan lang ninyo sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa kay balikan ina kay Dayday ni Action Eden Aboso. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Action firing line. Way nakita galing tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon
No, sa tanan nga man nagpartisipara, kung nag-intra, karong nagabi si Janelo Sansino, siling niya, sir, monitor lang ako subong. Salamat ha. Robert Truma sa Isabela Arasya, thank you. Rona Rihida Trava, may gabi man. Madam, naupod niya si Tatay Teddy, kag Daddy Jeans, siya Jeans. Oh, sige. Evie Rigby, or si Eve Rigby. Good evening, watching live lang ko diri sa Bago City. Si Harrods Cordero, niya may gabi, pa-shoutout kay tatay ko, Herna Sir. Okay, Herna ni Shahima. Oh. Thank you gid sa mga kwan. Si Ma'am Jinky Dialagdon, sila nga may gabi, sa kay Sir Arthur, Jeff Villasor, Vanessa Mayo, kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Dialagdon, Alma Uligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Season, kag ang family niya sa Barangay Pandanon, DSB. No? Salamat kita sa inyo pagmonitor. Why galing kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. With Action Henry Espulgar, backup si Action JM Baikin, kag Action An Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action Marlon Hinubia, ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Impunto alas 9. This time check is brought